Mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:10 maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini si Action Brian Morden. Talos ka magpangalagad sa inyo Tom las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Mayo 24 na 2022 mga kaksyon. Aksyon Hotline. Anyways, sa mga kaksyon, ano ba lang dapat naton nga mga balita tutukan sa aton sa nga pagpangalagad? Aksyon Hotline. Ay, bukas na galing aton sa Facebook page pagi sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Sige, sa aton sa text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga komento kag mensahe. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba lang ang mga balita na dapat tutukan sa aton sining pagpangalagad? Aksyon Hotline. Disgrasya gid ining isa ka barangay kagawad sa Banwa sang Kawayan nagpangluthang ang gintero niya. Iya man lang mismo manghod nga maoy patay. Aksyon Hotline. Samtang pagpatindog sang Bacolod General Hospital tungaan sang o kung tungaon sang DPWH kag DOH mga kaksyon may mana para dasig. Aksyon Hotline. Kag check ta karon ng Mascara Coliseum abi diri sa Bacolod pila na ka porsyento ang completion nila sini or pila na ka porsyento ang nadangtan sang ila sini trabaho. May mga changes bala diri sa idalom sang bag-o nga administration. Aksyon Hotline. Kag apat kadlaw nga vaccination program sa probinsya ginaplastar sa sini nga mga tinion. Aksyon Hotline. Sa mga balita iya sa national ho, no CCTV makaksyon, no permit. Ginapastrikto karon sa Department of Interior and Local Government. Aksyon Hotline. Ang DILG mayo gining ila tinutuyo sa pagpatuman nga dapat ang isa ka establishmento may CCTV. The problem naman ara sa mga LGUs kay kun kaisa madala lang sa huluhangyo Action Oliver. Aksyon Hotline. Oo, kadtuon to i-check nila kuno abi sa licensing division, oy, may nakabit gid mga CCTV, galing waya ga function, tulog. Aksyon Hotline. Pagkakita sang nag-inspect abi nga may CCTV man, o check, correct check. Igo muli lion gali way man to may kun way man to monitor. Aksyon Hotline. Damo aksidente kag insidente sa Bacolod nga kada check sang PNP sa CCTV sa mga establishmento kung hindi buron kung hindi buron bulag. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita sa national, posible nga pagpungko padayon or liwat ni tugad deho sa DOTR sa Marcos administration damo ang nagapamalabag. Aksyon Hotline. Damo ginagapamalabag kay suno sa ila inang na dudla na ta sa iya sini nga liderato sa idalom sang Duterte administration tapos siya mangyapon. Aksyon Hotline. Kabalo ka subong mga kaksyon ang balita dito sa national, no? Subong ang balita sa national ining balita nga nagalagaw sa siring nga mga tiniyon nga ining si DOTR secretary nga amo si Arthur Tugadi mga kaksyon ang ginakuno-kuno gihapon nga magapadayon sa iya siring serbisyo dira bilang tagpamuno sang DOTR o kon ginatawag iya nga Department of Transportation mga kaksyon, ano? And may pila ka mga commuter subong nga advocacy group ang nagpalayag na sang ila siring kahangawa kag pagpamalabag
bangod sa pila ka mga ginhimo ni Tugade sa iya siniliderato sa idalom sang Duterte administration. Isa na diri mga kaaksyon ang ginhimo niya nga modernization. Pero sa prangka nga istorya ining modernization, way gid man kitayag totally nagakontra sini, na? Kay ti may ara ini sang ginatawag naton maayo nga tinutuyo ining modernization sa mga salakyan naton, no? Ining mga daan nga nagadalagan sa tunga sang dalan nga kulang na lang kung kaisa nga daw mawigit ang ila sinikaha sa salakyan, sige magyapon ka biyahe, dira pabor gid kita. Kag kung kaisa pagdalagan sa dalan ang aso ga puok na blahaw, no? Ti guba ang environment naton. Guba man sa ikaing lawas, damo gid sang disbintaha sining mga daan nga mga salakyan, pero may ara man sa mga maayo pa nga mga salakyan kati hindi pa man gid dapat naton iyang dulaon gid. Now, subong mga kaaksyon, ginakuno-kuno nga hindi siya pagpahalinon dira, no? Isa sa grupo didto sa Metro Manila, ining ginatawag nga Commuters Advocacy Group, nagpalayag ining si 2X Sir na mga kaaksyon nga wala na sila sang salig pa sining transport sektor sa idalom sang Tugadi yang liderato. Kag bisan pagani ang nagapululongko dira sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. Gintawag iya sang sininga grupo ho nga mga bungol, mga bulag kag manhid ang mga tawo dira sa DOTR, LTFRB, bangod wala man nila ginahatagan sang aksyon kag way ginasapak ang pila ka mga driver transport group sa ila sini nga mga ginahingyo mga kaaksyon. Di ba si kuno-kuno pamalang ini, pero kung ginakuno-kuno do lapit sa tuod mo. So dugang padri sining grupo mga kaaksyon nga isa sa rason pagid nila nga ginakakulbaan nga ang implementation sa mga ayuda kag sa mga services nga ginhatag sa gobyerno paagi iya sa DOTR sang nagligad nga ining outgoing administration, damo gid ang wala nakatilaw mga kaaksyon. In short, ang implementation sang Tugadi administration sang DOTR hindi maayad. Hindi maayo, no? Why gid sila sang may hangpon kung baka kung i-base naton sining palayag sa mga utod naton nga ara sa hanay sang transportasyon. Ti ini mga kaaksyon nga reklamo sang hanay sang transportasyon didto ini sa national. Why kita kabalo diri sa lokal kung ano man ang mga tika nga ginahimo nila sinimatiniyon kay sa halos nga mga grupo didto mga kaaksyon subong sa Manila nagaayo na ng mga dagko nga transportation. Nagaayo na kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga dapat islan gid si Tugadi kag butangan sang iban nga tawo nga amo ang makaintindi kag makahangop sang ginapangayo sang transportation mga kaaksyon. Isa pagid ang ginalantaw nila diri nga ti makabulig man palabot sa gobyerno nasyonal ang hinanaing sa mga grupo sa mga driver man no? Sa paghatag sang husto gid nga ayuda sa panahon sang pandemya kag padayon nga pagtaas ang presyo sang gasolina mga kaaksyon. Tekon diri sa aton may ara abi sang dito sa ilang may grupo dito nga subong nagatindog na kag nagaabat-abat na basi magarali na naman ni sila pila kadlaw. Subong gani may ara na sang koalisyon nga nagapirmahanay na sila sa manipisto nga nagaayo kay Presidente Rodrigo Duterte nga dapat nga magbutang sang bag-o nga tawo dira kag ibutang sa husto ang problema sang transportation sector diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline
2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Amo nang mayo dira mas temprano papabalon tanang aton sining incoming iyang President Bongbong Marcos mga kaksyon para ti makahuna-huna siya kung sino ang ibulos dira if in case ginman, no? Galing kay sa aton diri na hibaluan tuman sa pagkadako nga porsyento mga kaksyon nga si Tugadi iya amo gihapon ang mga pungko sa trono sa sining nga materiyon. Action Hotline. Puerte no, galing kay kun ara kada imo ya sa lapit sa luwag kung kaisa. Kung lapit ka sa luwag kung kaisa ya, bisan ano pa na nga singgitana isang mga tao, kung ang isa ka leader lapit sa iya tagipusoon kag mahapos man lang kuti-kutihon, daw laban-laban ginaiyas pasok. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton sining nga linya si Sir Albert Villanueva, ang chairman sang Iston diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sir Albert, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Action Brian, good morning. May aga man sa mga tagpalamating mo pagid. Aha, bago ko lang i-discuss that Mr. Tugadi, Sir Villanueva, sir daw amo gyapon posible ang mga pungko sa trono dira sa DOTR dito sa National Subong nga ibuwal na tong grupo sa transportation diri sa aton sa Bacolod kag Negros. Ano mga steps nga ginahimo nyo Subong, sir? Actually, no na monitor mo na namon nga sistema sang isang ginaplaster sa ni isang president-elect naton si BBM. Nakita namon nga ngalan ni Secretary Arturo Tugadi, no? Pero daw ambot final na nabala, daw wala pa man gid final. Pero amo na sa amon ginakahangawaan nga kun si Mr. Tugadi gid man ang magpungko sa DOTR. Subot silingon ng mga tao yung labi na gid sa LK Parbe nga mga tao niya. So kay si Tugadi kundi DOTR handle yaman ang tanan nga klase sang transportasyon. So, ang sa LT Parbe namon amo na sang ginakahangawaan namon nga kun bala amo man nagyapon pagid nga ibutang. Aha. Ginakawangawan pagid namon niya nga ang sa subong namon nga ginaproblema daw magadugang pagid problema sina namon. Aha, so meaning imbis nagalaom kamo that the new administration sang pungsod Pilipinas kung tani may mga changes sa mga kabudlayan sa dalom sa Duterte administration, pero doon nadulaan kamo paglaom kay ang men galing nga ibutang da sa Duterte administration amo manggaling yapon kay Marcos daw Duterte lang ning yapon nga regime abi or administration, sir? Oo. amo na sa nakangawaan namon Action Bayan kay ang ina nga ginapatuman sang LTFRB under sa DOTR daw kay hindi man na sa Republic Act ila lang niya memorandum circular. So tani amo na sa maski sa kay Senate President Tito Soto nakalambot na namang mga problema kag sa subong inadihon man na sa aton congressman man gani nagdalaog sila si Kong Greg kag si Kong Karap nga italambot man na nila sa Congress kay ina nga ginapahimo nila is hindi man na sa Republic Act. Ila lang yang so amo na nga gahangyo kami, wala kami nagakontra sa modernisasyon. Ang sistema lang niya sa modernisasyon na gusto nila patuman nga sa diin pa impuno nila yang mga individual ng mga operator, pabutang nila sa mga kooperatiba o kontrasyon. So amo na sa yung mapait kay kung mag-upod ka na sa ila, siyempre madako kidya ang imong nga galastuhan kay sa imong membership mo dana kun imo blaran So ti subong didto do ginapamalabagan ining si Tugadi nga padayono ng appointment niya sa Marcos administration. Kamo diri may ara kamo sa mga manifesto man nga himuon or magahimo kamo sang signature campaign abi sa mga driver naton diri sa Bacolod kag Negros kag ipadala dito sa nasyonal nga nagakontra kamo basi paman lang pamatian kamo ni Bongbong Marcos if in case gid man na Sir Albert, sir. Amo gani man actually ano pa kami may istorya man kami sang pila nga grupo sang Pibak sang Pibak Vlog at sang Undok kung anong dapat namon himuon kay kinahanglan ma-united kami kag kun ano man ang amon nga desisyon mo nang amon himuon. Ibutan nyo gida ka sa manifesto. Ako suggestion man lang ni hambalon nyo da nga Mr. Presumptive President, sir. Ang imo bala pirmi gina kampanya pagkakaisa. Daw mo na pirming unod sang baba niya, di bla? Pagkakaisa. So subong, ga-unite kami din, nagkakaisa kami, dapat magpakakaisa ka man sa amon, ano? Tsakto man, sir?
Oh, insakto man na. Pero actually, during ang kampanya ni BBM, nahambal yagid man na mo ang parte sa modernisasyon. Aha. Wala man sa kapanugot sa Sina. Kung makaya man lang siyang individual kuno. Ang mga salakyan nila, maski daan na, kung ang mayo man lang, kaya nila rin ang protektahan, environment man lang eh. So kung anong gusto nila yatani nga design, sundon man niya sa mga operator, kay kaluluoy di ang mga operator na aton nga mga gagmay mo. Kaya mo na di ang amon nga ginadipinsahan, nga tani bla, i-konsultahan na sa aton nga mga local government nga kung bala nagakadapat di patuman ina amon na blang amon gusto tani matapo so agi sa kay konggarap basi mabalabagan man na pag maplastar anay ma-review kung ano gid ang nagakadapat sa ilaman area. Patapos ng administration ni Duterte and si Tugade mapadayon lang posible. Pero kumusta ding ayuda nyo to sa pandemya kag sining pagtaas presyo sa gasolina na hatag-hatag na gid man tong pasada para sa mga inyo to sir nga mga driver? Actually, wala action din. Amugid na ang problema man gyapon kay na-plaster na to namon. Hasta na nga may pang-release naman sila. Nag-message sila sa amon nga mga leader sa transportasyon nga mapadala kami listahan. So, ang hinimo namon, individual na lang mga operator na lang amon nga sa to. Tapos nag-submit man kami sa listahan sa mga driver na wala nakabaton kay wala man gihapon nila ma-resolve rin ang problema. Inang labi na giblan ang problema sa mga second owner. Kaya ang card na ato sa first owner so butsilingon hindi updated ang ilaman record. So hasta subong way pagid na hilob kabaton diri ang Bacolod kag Negros so far. Wala siguro nakabaton guro ako na euro 20% lang. Ay? Ng mga driver kaya ang ina nga mga ayuda nag-agi sa operator depende naman sa operator kaya may araman operator nga ginakuha yatanan. May araman operator nga ginatagaan niya man ang driver. Nga damo gid sir sa mga changes or damo gid tawo nga nagbaligya sa mga salakyan nila sa other person man sir. Amo nang problema gid? Oo kay 2016 pa bala mo nga wala na dindula na sa LTFRB ang seal and transfer. So masilingon kung may ara ka nga franchise nga imo kung may salakyan kang may franchise baligya mo so wala siyang transfer tungod nga nagpagawa sila sa memorandum circular man nga wala man siyang seal and transfer. So karon ang second owner kung third owner na gani galambot na ni fourth owner ang mga salakyan subong ang iban gani ng mga owner galamatay na eh. So muna bala nga wala nila man na regular sa LTFRB kasi amo na gani nga siling gani namon sa katapos ang stone nga imbes ani i-modernize na ang butsilingon tani nilang i-modernize ang mga traditional jeepney tani ang ilan na opisina mga traditional ay ilang i-modernize. Right pala sa aton di sa Negros labi na diri sa Bacolod City. Wala gani sila sa T-Light office o maski gamay lang ang tawo duha ka bilog ibutang di para lang matubang sa mga concern man di sa mga gagmay nga operator. So tekon ina problema sa Duterte administration because of Tugade kag kon siya manigyapon sa Marcos administration ti entonces gid kamo sini sir amo ni nga sitwasyon another 6 years na naman ini nga kamang-kamang sang transport group. Amo man gani na nga amon nga ginagangawaan nga in kaso ano naman ang matabo ayan sa aton basi kon subong lipong na tabasi mapatay na gilang kasi ni. Hindi talang papangunahan no si BBM kay kabalo kita lain maning huna-huna niya sang sakay presidente man basi may mga kambyo pa man ini pero ang ato niya pang-abanse ni daan no pang-abanse na ni nga paino-ino way man malain ko nagahanda ikaw sir ano? Oo. Muman gani so anyway ma-contact naman tawagan na naman kami nga tatlo ang tibakda kada mundo kung anong dapat naman namon istorya namon kung anong dapat himuon kiti ko naman namon ng amon nga mga katapos ang kada federasyon. Sige with that Sir Albert Villanueva sir salamat sa mga serbisyo may aga kag mabuhay ka sir God bless aton. Madamong salamat Sir Martin. Action Hotline. Diri sa aton subong ka linong-linong pa na may mga plans sa sila nga mag-inistoryahanay kay ti nadudla ka na mo tapos padudlaon pagiliwat. Action Hotline. Kabudlay no abi tani kon kambyo administration kambyuhan tagid halos tanan-tanan ang manaagya na nga medyo may ara sang kabudlayan ang mga kauturan ta hindi ta na pagpiliton pa. Action Hotline. Amo wala na kasimple da mo basi may ara daya sa mga tawo iya mas lain iya nga magdala sang ila sini departamento kag masaw-an sang publiko labi na gid sa transport sa aton sini nga mga driver mga kaksyon ti kabay pa nga talopangdon ini ni BBM sining pagpungko niya na no kabay pa nga makapungko na gid siya sa kaudtuhon ano sang Hunyo 30
2022. Action Hotline. Ang parte niya sa LTFRB office diri sa Bacolod iya sa Negros Occidental Lato-Lato gini. Kaya nga ton nga LTFRB officer in charge sa Region 6 iya da mo amo man isang ginhambal to ni Serna kay nga bungol kag bulag. Action Hotline. Daway ni siya pagpalangga diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Why siya nagabutang sang satellite office diri sa LTFRB. May ara ko yan na istorya nagligad nga adlaw nga naga-process ang ila sini nga mga papiles dito sa LTFRB. Why ma-process kay may kabudlayan sa pagtabok-tabok. Action Hotline. Tido kadugay naman ni nga walwal sa radyo di. Kadugay naman isang reklamo sang mga transport group. Galing kiti amo na kon gapabungol-bungol ka, kagapabulag-bulag ka, amo nang budlay. May pagani kung bungol ka nagin mo kay maninguha ka pa Action Oliver nga makabati mo. Action Hotline. Pero kung ina ganing pabulag-bulag ka nga hindi ka bulag, budlay na. Ang bulag gani kung gisa nagapaninguha nga makalakat agon nga maka-income. Kay ina bulag na gid pero kung nga pabulag-bulag abaw, amo ning ay purti ni batasan ng mga tao mo ni. Action Hotline. Kita ni pang islan tama na sila di sa Region 6 no? Mga tamaran, mga gusto pasuguon, mga tao bla yang kinahanglan pa i-remind, mga tao nga may mga kahisa kung kaisa nga dapat imo duhulan mo gid siya pirmi basta para magiho lang siya. Action Hotline. Sige, alas 8:31 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon to gidugay, lainon tang isyon naton i-cambio tani karon ladkad to tatabi sa Kawayan abi. Paano ni nagluntar actually initial naton nga report diri ngining manghod ga inom, hubog, nagmaoy, nagwa siya balay gintambagan sang magulang nga kagawad. Oy, linabo niya pang magulang nga kagawad. Ating kuwaan pusel kagin pusangan patay. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kangisan dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Salamat gid Milili Oligo. Thank you man kay Sir Alex Fuentes, Bernard Sirosifino Amante. Salamat gid, God bless man ano. And good morning man sa kay Ana Sinoro kay Nanay dira sa La Carlota ano. MC Fuentes, salamat man. And good morning kay Elvira Hilogo, Lito Dayap, salamat. Jocelyn, si Lilia Taton, morning. John Radolph Kadagat Garcia, naga-monitor man. Kaya gaginatamyaw man ni Oligo si Madam Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Si Christy Araman, Milili Oligo again sa Bani Cave. Lloyd Castillo, good morning Action Bri, listening and watching live from Castillo and kag Solomon sa Gintubdan, La Carlota. Si Gloria Jaime sa Hong Kong nakatutok man. Si Madam Elizabeth Gamala naga-monitor man. God bless ato. Las 8:53. Action Hotline. Dire kita anay ho, no kay ka unusual kung kay isa nga hitabo bla sining pagpatay sang utod, sang iya utod ano. May mga rason actually, no. Nagluntad ini mga aksyon dito sa Banwa sang Kawayan. Sa diin ang biktima diri manghod matapos nga ginluthang sang magulang mga kaksyon. Puwerte no ang mga involved diri isa ka barangay kagawad ang suspect while ining manghod ati nagamaoy kuno ini. Ang suspitsado gintawag sa ngalan nga si kagawad Freddy Caballero, 51 anyos, kagamanghod niya sila nga si Richard, 49 anyos, residente ini sila sang Purok 5 Barangay Basak, Banwa sang Kawayan.
mga kaaksyon, ano? Pero ano ginayhan ang istorya sini nga ang naglabot gid abi sa punto nga linuthang gamit ang 38 nga revolver sining nasambit niya nga suspect didto sa biktima, mga kaaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Police Major Robert Injaping, Hepe sang Kawayan na PNP. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Pamangkin naman, kung sila wala ko pamahaw. Aha. Hello, sir. Good morning. Hello, good morning. Ay, sir. Sa Action Brian ni sir. Sa Action Radio Bacolod. Pasensya, gid, ano? Sir, mangkot lang kami. Paano gani, sir, na tabo ang pagluthang ni Kagawad sa iya sining nga manghod kag napatay, sir man? Ining victim, unruly, nagmaoy, so gipasipay na ni isang iya utod na Kagawad. Then, gilabo yang iya nga magulang Kagawad. Uy. Then, pagkaigo, sige, pagidlabo, no? So, ulo nga iban nakalikaw man. So, wala na choice si Kuan nakamanage si Kagawad nga nakakuha siya pusir kag gintiro ning iya nga otod kay iya gid napinsere nga daw pastyon siya. Kasi hubog yung otod. Hubog, ano? Kuan gid magambal kita nga hubog daw na sobrahan gid abi, sir, sang inom ini? Yes, sir. Anong gamit niya sir nga kuan man? Binangon, espading o kuno nga sistema? Binangon. Binangon, ano? Ang armas naman sir gingamit ni Kagawad? Revolver. Amo ning 38, no? 38. Okay. Asukbit siya na ni daan, sir? Or nagdalagan pa siya abi kang magkuha sini? Pag assistance ang mga relatives, siguro may dala na siya nga daan kasi hindi na makontrol ang iya nga, no? Ay, ang utod. Ano nang utod, background sa utod na sir man, aside nga nagabaoy siya sa iya sinay pamilya, may mga bad records pag idya sa bilog nga barangay da, may mga kontra nga iban? May mga records sir nga maday kumakainom maoy gid. Amo man lang gid na, no? Why naman iban pa nagagamit sa illegal nga droga or iban nga problema dira? Wala man sa drugs, sir. So anong status subong sir sa magulang? Ano pa ara sa police, violent kaso, ano sistema? Wala tanang decision sa pamilya kung ma-file la kaso. Pro kustodiya sir, no? Do voluntaryo nang sungka ini siya. Nag-voluntary surrender na siya nag-arrest sa kapitalisyon. After some regimentary period, ma-release na siya natin. Sir, luwas to nga nagtambag siya, kag ginlabo siya, may iban panis lang nga daan nga tima-tima abi. Wala dawaya man sir, wala man. Kumbaga, ang pagka magulang niya abi, ang iyang responsibilidad amo lang ni permi panambag sa manghodya, gali kay siya na gid ang linabo, no? Puwerte, no? Oo. Yes, sir. Pero di ba igo ni sa sir ang magulang? Kumusta ni saya? Wala, sir. Di ba may pilas man ni siya? Kumusta ni saya? Areso sa kasi ka may na-threat na sir. Okay naman siya. Why naman problema? Sige. Amo man lang amo na. Sir, salamat gid may gabi. Amay good morning. Mabuhay ka, sir. Yes, sir. Good morning. Sige. Action Hotline. Hubog nakainom once ganing si Kwan, si Ilimnon ang magsugo kung kaysa kadula ang imo relasyon sa pamilya mo. Action Hotline. Pero ang Kagawad to depensa na lang gintong iya kay kun why to siya nakabunot man sang 38 niya sigurado subong siya ning ginatambungan da. Action Hotline. Ay, sa binangon man daan ginatake sa iya ho pero may mga mag-amo gid nga sitwasyon bisa magpamilya pa, no? May ara nga hindi mo gid maintindihan ang utok sang tawo. Las 8:58. Olay hunon kong patrol si Matinion with Action Eden Aboso kay ayo naton siya nga makapadulong didto sa may barangay Alihis kundi ko magsala. Sining ginapatindugan nga Maskara Coliseum mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod nga nagabalor sang 800 million pesos. 800 million pesos ini siya sa idalom iya sang
Leonardia nga administration. So kabahin ini siya sang inutang sa Bacolod mga kaaksyon sa diin nga ining nasambit iyang proyekto ginakumuran pa ni sang Bacolod non. Kay ang luyag sang Bacolod non, majority sa Bacolod non nga gusto nila nga ipatindog kuntani sang hospital sang syudad. Tigaling ang Leonardia administration nagapanindugan man nga ang pagpatindog sang hospital hindi basta-basta. Kag kon magatindog na gid man siya, ang pag-support sini sa palaabuton amo ning ilang na ginaproblemahan. So karon nahilisugtan makaaksyon base man sa ila sini nga paino-ino dira nga ti ipatindog na lang anay o ipatindog sining nasamit iya nga Mascara Coliseum kay magamit man ini sa mga basketball, magamit man ini sa iban pagid nga mga aktibidad kag maka-income man na diri ang syudad sa Bacolod. Ang pamangkot pilagid balang income sa Bacolod. Ti 800 million pesos iniho nga balor mga kaksyon. Ti kumusta na ano nakadako ini sa subong? Kay do sang nigliligad pa man nga mga tinuig ni nga gina-istorya nga ti trabaho na tabilan tawon ta abi kon ano na ni ang hitsura niya. We have Action Eden Abuso sa lugar mismo. Action Eden, good morning. Action Bray, padugo na. Padugo. Kaya nakatukod na Action Bray sa mga halige ining sa construction sa museum o kun auditorium diri sa may syudad sang Bacolod. Diri Action Eden? Action Bray. Ano Coliseum o kun auditorium? May diferensya na mo. Magambal kay auditorium kun daw covered court lang sa kadako. Pero kun Coliseum kun daw aranita type siya. Amo lang nila kay gimbasa ko din yung butang nila di Action Bray. Construction of museum / auditorium, Bacolod City. Coliseum kag auditorium or ito? Museum / auditorium, Bacolod City. Sige padayon abe, sige be. Ako na rin nabutang sa kuan bala sa tarpaulin sa sang construction site. Actually yan ka-commission audit to. Kay diri man nakabutang kag nara tupad sang iya ka DPWH. Amo man na nakabutang construction of museum auditorium Bacolod City. Ang contractor sini Action Bray amo ni EM Cuerpo Incorporation. Kag ti ang implementing office of course ang DPWH Regional Office 6. Nakabutang ang contract cost 153,333,333 and 30 cents. Wala nakabutang Action Bray ang date started kag target date of completion or duration na abis ang nasambit nga proyekto kay namangkot man kita dito sa mga tao to do buto nagpagwapa man ko gani kito na hadlok sila nagpagwapa man ko gani pagpamangkot ko to nga sir nang san unigin sugudan di gani sir puro nila sabat ambot wise lak balo sa kabalo okay basi wala sila nagdululungan obra pero anyway sinakasulod kita to Action Bray sa construction site. Dira ni sa may circumferential road going baladalan pakabog. Dira kada sa may Bangga Metal liko kada akong halin ka diri sa may downtown sa Bangga Goodyear. Pag abot mo sa Bangga Metal turn right ka. Circumferential road ulunhan lang sa mga familiar sa Orolan tubang ni Action Bray sa Orolan. Pero anong nakita mo na sa structure? Ano nagatindog na subong may ara na ginman? May mga haligi na ano ka dako na siya? Ara na sa aton pictures Action Bray nakita tada nga may ara na sa mga haligi, mga una pagid ba lang ang mga pundasyon kasi ang pagkita naton kay hindi makita allowed maglibot-libot gito kag mga inspection gid sa sulod. So syempre do ka Coliseum or auditorium type nga gapabilog siya. Pero hindi man kita manol sa ginatawag gid bala nga Coliseum kag ano duwagi kami ni actionani nakambal do kagamay. That's why kay na namangkot ko sa imo kung ano gina siya Coliseum, auditorium kay kita bala may kita kasang auditorium da sa UNOR. Ang capacity sina pila lang
Oh. True. Oh, ara lang gani guro sa 200 ang tawo nga makalantaw. Ti magambal naman kita Coliseum ti expected mga 10 to 15,000 spectators ang pwede makapungko. Dira ti dira ya. Ti ang nga reduction break kagamay gid kaga mga haligi wala makita mo na pundasyon da sa pictures naton kagamay pa sa mga haligi galing kay tiyambal namo ni Sir Nani taga at sila danay chimpo basi nga sa inner pa lang ni wala makita kabalo sang plano kay basi ay actually lapad man ang area gid action bribe mo gani wala pinakabutang. Wala binakabutang kung pilagi ka square meters ni kung hektarya ni tapos may duwa ka building nga gina-construct sa sulod sang nasulod sang compound galing kay ti wala gid katuto pa man kuton kung ari abis piyak ning dako ni CR lang na ditanan sa piyak di amo ni siyang main Coliseum gid kay ti nagapangambot lang man to sila kag ti we understand man kay wala pa man to action bray ang engineer from contractor ni sa nga ano mo nga natunda ni sang ginapatukod nga Coliseum pero ti sige to ang ilas ning trabaho kag usually mga amo ni action bray na span of mga nambot na ni sa kabulan guro nga na obrahanay na ni IKT na dasig lang man nimong sa first floor pa man lang ni first pa lang bala kumbaga wala pang sa babaw kay ti balaan mo action break kay mabasyada pa man mo kung ara na second floor yung subong ara pa lang sila yado sa first pa lang ang pinaka foundation pa lang gid kadamo syempre mga tikabilya mga mga simentado nga haligi amo pa man lang na di kaghalo pa man ang sa sulod action bray pero ti damo man ya damo man gid ga ululubra na subong yes damo ga ululubra kag ti ongoing man action bray kag kadamo naman materials at the same time sa sulod sang compound nga ginaobra ni kag from the highway do suludlon pa siya gawa ng mga 100 meters siguro halin sa main road pasulod ni sa do entrance ni sang Coliseum kagang alagyan da pasulod do medyo do hilamunan pa bala ti kung plan Coliseum most probably dira hasta sagwa i-develop man na dahimuon parkingan abi ko nano wala ta kabalo sang plano ginila action bray ilihog tama lang kada action Eden kay kundi may incoming kita nga new administration diri sa Bacolod. So, kabalo ka naman, kung lain ang administration, may sariling style man na sila ila iya. May ara gani bag-o iya nga mga nagdalalaog, nga inabang, way ko yung nagatumod sa Bacolod in general. May ara gani nagabag-o, nagadalalaog nga administration, nga atong una nga proyekto, kay hindi sila goods, hindi nila pagpadayunon, di ba? May amon action Oliver. Ti nga batasan niya na isang hisa nga batasan na. Ti subong 800 million pesos ang balor sina. Amo man na nagpapadulong ko na ayo sa imo kay mangkutuntas ang administration subong ngay manung sulod naging man ni sila. Naging man ni may makapugong sa ila kung anong plano na sini. May pag-divert bala sini, islan bala ini himuon ni kung anong sistema kay may General Hospital naman nga patukuron anong himuon na da. Nung man nang ako na kay para makabalo kag ma-update man ang syudad sang Bacolod Action Eden. So far, Action Eden, malang na. Salamat, Ged. Balita halo sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. May nagatindog na gidman no? Kitaan ko sa litrato, may mga haligi na, pero kung si Action Eden maghambal, siya doon kagagmay sang haligi, ha? Action Hotline! Action Eden, basi guro ginakuan lang inablang ginatawag naton lang kimi man kay mahal man ang materials mo pero hindi ta na paglawog-lahogan kay building ina basi mag bigay ina pila ka adlaw basi layo lang guro ang distansya na Action Eden amo na guro nga medyo gamay-gamay pananawan niya sa haligi pero kon palapitan mo na bakod na kabay pa nga hindi na iya substandard. Sige, las 8:09. Pagbalik naton, ay baliskad, las 8:09. Las 9:08. Pagbalik naton karon mga aksyon, try ta nga labuton ang Albi Benitez nga administration. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio Philippine Standard Time, las 9:20 na kita. May agalang liwat kay Nanay Ana Sinora. May salamat sa mga anchorman kag mga anchor woman, reporters sang ARB sang maayo nga balita kag information nga ginapabati sa tawa. Insakto kag athag salamat. Sige, salamat manaya. Si Norbing Durana, good AM Action Bray, watching from Caintown South Division, Victoria City. God bless Tani. Gindangop niya lang sa pulis agud likaw sa gamo kay mag-utod man sila. Gani managaling kinalang alang na gid sa guro. Nagapangharas na abi. Hil Javier, good morning man. Si Athea Kim Iriman naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalaga na. Humalo mina, salamat man. Melvin Piñafiel, salamat gid sa pag-monitor mga ka-action. Last 9:21 na. Kay nasa report na Action Eden Aboso, i-check naton si Matrion ang re-elected iya nga councilor sa Bacolod. Councilor Al Victor Espino, no? Ang mga newcomers na iya di panaton gid na sila yung mapamangkot. Although nga may mga kaugalingon na sila nga mga point of views regarding sining proyekto nga ini, but much better nga mangkuton ta ang subong nga nagapungko mga ka-action regarding sini. Oo, subong mismo nga nagapungko kay mas may ideya sila, no? Kay i-look into inimo kon padayonon bala ang kaangay sini nga kuan mga ka-action, kaangay sini nga proyekto, or basi may mga pagkambyo kay way pagin man na sugdan I mean way pa man magtunga-tunga ang ini nga proyekto mga ka-action. Sigurado ko sa pagkambyo sang administration, of course mayra sang transition period, isa ini sa i-audit gid sang bag-o nga administration. Subong kabalo kita nga may ara gid dira sang ginalantaw sila kung anong patigayon sini, no? We have on the line mga ka-action. Online sa hotline. Sa aton nga linya si re-elected councilor Al Victor Espino. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod Section. Brian Morden. Nag-aga Action Brian, and of course sa tanan naton nga tagpalamati labi ni sa imo nga mga suki at taga Bacolod maayong aga sa imo. Salamat gid sir sa time. Sir, lapit na gid kamo magpungko. I mean, ikaw re-elected ikaw, pero ang bagong administration on June 30 sa kaudtuhon mapungko na gid formal. But I'm sure today may mga plans na kamo, ano? Sining 800 million Coliseum nga project under the administration. Pagpungko, sir, sang Albi Benitez administration, ano mga plans nyo diri, sir?
Well, Action Brian, no, we have to contend with the questions. No? Pamangkot nga kung bala ang inibala nga infrastruktura, nagakabagay, nagakaigo sa mga ginapanawagan, kami na kinanlan sa atong pumuluyo dito sa syudad ng Bacolod. Okay. Labi na gid nga sa tion sang pandemya, and let me remind you, we're still in the middle of the pandemic, ano ang pulos ang sining edipisyo o sining infrastruktura nga proyekto kung ini matapos, no? So these are the questions that we have to contend with. Yes. So ginpakamaayo ni Mayor-elect Albi Benitez nga sa pagpungko niya sa June 30, the official start of the Benitez administration, June 30 sa Ugto, or 12 noon, ginatagan na ini naton sang pagtamod, no? Ano bala ang aton obligasyon sa kontraktor, ano bala ang obligasyon naton sa lending institution, in this case, the Development Bank of the Philippines. So ang aton nga ginobra, nagpatigayon kami sa isa ka hinon-anon or isa ka meeting kaupod sa aton nga transition chairman, wala sa iban nga si Congressman Greg Sataya, Councilor-elect Tadi Saison, Councilor-elect Pausi, Councilor-elect Vladimir Gonzales, and we are exploring the possibility of repurposing the project. No? Not just the loan, but the entire project. You have to understand the Action, Brian, that may ara kita sang contractual obligation. A contractual obligation para sa ibalo sa atong mga tagpalamati is an contractual obligations encompasses all administrations. No? During its time, nagpaagi ini sa insaktuman nga pagbidding, nag-agi ini sang scrutiny sa sanggunian panglungsod, natagan sang otoridad si Mayor Bing Binardia nga maglagda o magpirma sang sininga kontrata. So this is binding to the city regardless of who sits as mayor. So si Mayor Albi ginapangitaan naton sang paagi, no, nga kung sa diin ang isa naton nga pwede mahimo kung pwede naton ma-downgrade ang project, no, instead of an 800 million peso project, basi pwede malang naton manegosyar ang kontraktor nga mapanubo ini for the purpose also of the same nga may ara kita Coliseum. But ang bilin nga kwarta or bilin nga pundo paagi sa isa kapag loan o paghulam sa bangko, in this case BDP, mahatag natin or ma-repurpose natin sa other purposes. So we are on that process. Okay. So meaning during that time nga ikaw sang administration ni Leonardia, pagintindi naton isa man ka sa nag-approve sining project, sir. Correct mo lang kung sala ako. Pero during that time, sir, medyo may questionable man sa mind mo the project sa kantidad niya, sir? Action, Brian, if I was present during the time, the project was the encumbrance or ang paglagda sa sininga kontrata was before my time. Ay, okay, sorry. From 2019 elections, but 2016 atong nga term, no? Okay. So I was not part of the contract. If you remember, Action, Brian, ang ako niya naging tindugan kag ang ako naging pakigbato sa sanggunian panglungsod, nag-author ako sa isa ka ordinansa nga ginpasar sa sanggunian panglungsod. Napapatukod kung tani kita sa atong pinakaunang hospital sa syudad ng Bacolod, apang wala ini natigayon sa sining administrasyon. I was not part of sa pagbihon, kapag package, kapag pirma, kapag hatag otoridad, demirding bahin sa sining proyekto. I was not a part of it. So pag ang mention mo to kay nang repurposing nga ginatawag not only for the kantidad kundi dala na din, sir, ang pag restructuring man or restructuring or tanan-tanan ubuson gini niyo, sir, ilang tawon yun That is correct. Restructuring would probably be a better term. You have to understand Action, Brian, nga kung nasugda na and suno sa Development Bank of the Philippines, may ara na sila 20% nga na-disburse or na-release sa aton nga kontraktor. Ang aton sininga paglantaw nga if nasugdan ang ini nga proyekto, kung hasta sa diin na naglambot ang 20% nga na-release sa ila sang bangko, dapat nato ni i-determine or usisaon kung di na ni asta. Kaya kung nasugdan na ini, kung untaton naton ang ini nga construction, the taxpayer or the city of Bacolod would still be liable to the project nga nasugdan na. Bayran ta manigyapon sa bangko. So we will be disenfranchising our taxpayers and the city of Bacolod kung hindi natin pagpanugutan nga matapos ang ining proyekto kung nasugdan na siya. So we are on the verge of determining that. Ginakalipay ko man nga i-report sa imong programa nga ako nga gin-designate ni Congressman Greg Sataya bilang chairman sa transition team, kaupod kay Councilor-elect Tadi Saison, naglibot na kami sa mga department head. Kag-amo na gin istorya, na ginunaano na kita sa mga department heads, labi na gid ang
ang aton nga Office of the Budget Officer, Office of the City Treasurer, and Office of the City Accountant to determine the fiscal situation of Bacolod City. We are expecting, we are soliciting the cooperation of these department heads. Kag naghambal man sila, nagsaad sila, pag abot sang natalanang adlaw, Mayo 30, makahatag sila sang report, no? Nga kung sa diin ang ining report will determine where we stand sa aton nga fiscal situation of the city. Sila pang aton nga pwede makolektar, sila pang aton expected income, sila pang aton mga obligasyon, sila pang wala naton na pagwa. Upod na dira ang aton nga nahulam o na access sa Development Bank of the Philippines, sila nang disburse naton sa sini nga fund source. So, rest assured nga ang Benitez administration sa idalom ni Mayor Albi-elect and of course Congressman Greg Sataya and the rest of your councilors nagatrabaho para sa pagpatuman sa aton nga mga promesa nga ginsaad sang tion sang kampanya. Ang pinaka-the best nga namatian kasi mo subong kay inabalang ang project before padayonon ta lang ni iya. I-check lang nato ang iya sining sitwasyon. Kay kabalo ka sir, kabalo ka naman may mga rakita ya sa mga bangko nga administration once gani nga napierde tong nagligad nga nagpaumpisa pabayaan na lang total di man naton project ano. So hindi kita na di amoy sa Bacolod ya amo nang pinakamayo na sir ano. Actually Action Bayan no if I may no. You have to understand that this is the Benitez administration. Yes. Wala pa ya katilaw ang siyudad ng Bacolod sang paagi sang pamalakad ni Mayor-elect Albi Benitez. We are setting the bar. We are setting the bar so high nga ang aton nga ginapanawagan nga pagbag-o hindi lang ni pagbag-o sa mga politiko nga nagapungko sa mga opisina nga gilihir sang aton pumuluyo. Ang pagbag-o nga aton ginapanawagan bahin ini sa aton nga lokal nga pagpalakas ng lokal naton nga panggobyerno, wala bahid sang politiko, hindi lang wala sang kolor, wala na subong sang pula, wala na subong sang puti. Ang serbisyo ni Mayor Albi para sa tanan nga Bacolod nun. Yes. Sir, ari lang lastly klaruhon ko lang, ano gini siya bala Coliseum o kon auditorium? Bago lang gid ang patrol na munto ang hambal to auditorium gali ini, di Coliseum. So, ang diferensya sina tuman kadako, sir ano? Exactly. The terminologies will affect the effect also. When you say Coliseum, dokadako. Well, actually, kung lang tawag mo, what I understand from the Development Bank of the Philippines, ang ilang ginhambal nga 800 million pesos ini with a seating capacity of 10,000 people. Yes. So I would not surmise that this is not just an auditorium but indeed a Coliseum. Yes. But ang pamangkot sa tiyon sang pandemya, ano ang pulos ang isa ka Coliseum? I don't think that will benefit the majority of our people in Bacolod. Ang ako niyang binalantaw sini kung paano naton ang aton ginalantaw, we can probably downgrade or downgrade is a negative word. Maybe we can repurpose ang ining Coliseum to the need of the times. So, sigihon naton ina, pwede naton ma-change or change my variants, change kita sa kadakuon, sang sining Coliseum. But we have to get the conformity, no? We are a administration of rules and laws. So, ang ining contractual obligation nga nakita natin sa syudad, aton ini pagatuman but we will try to negotiate for better terms for the city. Sige. With that, sir, salamat sa mga serbisyo. We expect more from you kag sa bago nga administration to inform the public via Action Radio Bacolod. Sir, salamat halong kag God bless aton tinan. Good morning. Salamat sa Action Bayan and sa liwat. Salamat sa tanan nga naghatag sang liwat ng pagsalig kay Al Espino nga naghatag sang bag-ong mandato sa sini nga piniliay. Ang nagapati ako nga ang aton nga serbisyo hindi lang para sa nagbuto sa aton kundi para sa tanan man. Salamat, mayong aga and more power sa imo Action Bayan at Action Radio. Yes, sir. Thank you, sir. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Sige, lantawan tanay kay may transition period pa man dira na sila yung magladlaranay sang ila sini nga mga dokumento, papiles, proyekto, mga kagamitan, etc. etc. Action Hotline. Why na kita oras sa ngalan sa regular nga anchorman Action Art ay hupo ni Action Brian more din nagapasalamat gid kag karon sa gabi maghilibati naman kita sa Action Firing Line. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good morning. God bless. Action Radio #1.